Wow, si Chicken Cordon sikat na kaayo. Damo sang nagapapicture. Siguro nalingaw. Nasadyahan. Nagwapahan. O kung gusto lang magpatampa sang iskabitsi. Ka? Naka-leggings. Pikit-pikit. Pero daw mang angkap ang pukils. Pukils nga kung makakagat, sigurado manggus ab. Pero antes na ito pag-istoryahan ang angkabanay ni Madam Pukluhan. Manamyawanay kita. Mga taga Pontevedra, may nga daw sa inyo. Tani, kamo naman nga sa mayo kimitangan. Kag maraming salamat sa inyo mga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa ako ng mga videos. Halong gid kamo dira. Ang dapat kabiliban o kung himuon idolo, nagahimo sang maayo, nagabulig, kag may pagrespeto sa isig ka pareho. Ang dapat role model, may medalya parehos ni Heidelin kag ni Nesty. Hindi kaya nag-viral lang sa Facebook tungod wala nagbayad sa food package. Hindi man ang nagapauyog-uyog sang titi sa TikTok. O kung na nagpakita sang itlog sa FB. Kag naghalakatuwad sa IG. Tandaan nyo na, hindi amuin na ang idolo. Sa mga nagpa-picture, anong natabo sa inyo? Nagkalong na naman ang utok ninyo? Anong natabo sa paminsaro ninyo? Bugtaw kamo? Nalingaw kamo? Amo naging himo nyo na siya dahil nga idolo? Nagwapahan kamo? Amo na nagpa-picture kamo? Kaya pagkatapos nyo pa-picture, i-upload nyo ina sa inyo nga mga social media. Anong caption ninyo? Ano? Sabtako? Ibutang ninyo? Nagpa-picture pagkatapos siya kutampaon iskabitsi? Pa-picture sa nag-eat and run? O kung ibutang ninyo sa caption, pwede na lechonon kay Pukluhan. Kaya mo, pa-check up kamutanan. Sherry, Sherry,